Ah, mayong aga sa aton nga mga ka-Digikas, no, mga alas 11 sa buong aga, ini ang sitwasyon diri sa may check-up point sa may barangay Sumag sa syudad sa Bacolod. Ini ang entry point sang tanan nga mga salakyan nga nagasulod sa Bacolod kung gikan pa sa sur sang Negros Occidental. Sa karon nakita naton sa buong aga nga may amat-amat na nga pag-build up sang mga salakyan nga nagasulod halin sa sur padulong sa Bacolod. Ang pinaka-root cause o kung kinahanglan sa pag-traffic o kung pag-uot sa salakyan amo nga maid na sa karon kag ginaisa-isa sa mga katapos ang PNP, sa PFP, at sa Bacolod Traffic Authority Office ang mga dokumento sa mga nagasinulod nga salakyan. Kung ikaw gikan sa gawas ng Bacolod, kadulyan mo magsulod sa Bacolod, sinasigurado anay nila nga mayara sa nagakaibo nga dokumento. Pila diri sa mga dokumento nga pinapangita sa otoridad sa mga nagasinulod, amo nga mayara kasang pruweba nga nagaubra ka sa syudad sa Bacolod kung importante ang imo tinutuyo sa pagsulod sa Bacolod. May mga pila man ka mga salakyan kita nga nakita nya ginpabalik sila wala sila gintugtan makasulod sa bunga aga sa sulod sa Bacolod. Bangod na paslawan sila sa pagpakita sa mga dokumento nga makapamatuod nga importante ang ila tuyo o kung sang mga dokumento nga makapamatuod diri sila nag-obra sa Bacolod. Sa madugduman sa kagabi mga ka-Digikas nato no gindeklarar nga ang Bacolod ipaidalom sa modified enhanced community quarantine o kung MECQ. Sa idalom sang MECQ kung dapat wala sang public transportation. Pero nga katabo diri subong sa aton nga obserbahan may pila pa ka mga salakyan nga mga pampubliko nga salakyan nga nagabiyahe sa subong sang bus sa mga dipasahe nga salakyan nga nagasulod sa Bacolod. Ibi bangod suno sa aton nasugiranon nga traffic enforcer diri. Wala pa sang executive order nga gipapanaog ang opisina ni Mayor Igelio Lunardia nga nagasiling nga unta to na ang public transportation. Although sa idalom sa munisipyo gid man nga guidelines sa IATF dapat wala na sa public transportation pero ginabudayan sa karon ang otoridad diri sa pagpatuman sini in the absence o kung wala pa sang dokumento nga balasihan ginuuyatan sila sa karon. Kasi kung sa bumak nga aga makita ninyo nga nagasinulod niya sa gihapon sa mga bus, may mga dipasahe nga salakyan nga padayon nga nagasulod. Sunod sa mga traffic enforcer sa Bicol nga miyara sila sa mauyatan ng executive order gikan sa Office of the Mayor nga nagasiling nga hindi na pwede ang public transportation ila ini gilayon nga ipatuman. But as of first time kasi nga mga inuras wala sa gihapon sa may nagbuwa ang executive order. But silingon padayon ang pagsulod sa mga pampubliko nga salakyan o kundi pasahe nga salakyan. Ang karon sa speed kaya kayo sa mga bus pa nga nagapila may mga dipasahe nga gabiyahe gikan Pulupandan gikan sa sur nga bahay nga nagasulod pa sa Bacolod. May mga tao man nga wala nagasakay sa salakyan nga gulping nga nagasulod sa Bacolod kini sila ang ginasaway o kung ginapangayuan sa dokumento bisan wala ka sa salakyan wala ka nagamotor nagalakat ka lang pasulod sa Bacolod ginapangayuan ka sa bungsang dokumento nga makapamatuod man nga importante gid ang imo tinutuyo sa pagsulod sa Bacolod. Ang ining checkpoint nagapadayon na sumaling sang nagligad pa nga mga inadlaw sang nagpapanaog na sang o kung nagsugod na gamit sang home quarantine pass. Pero subong nga aga mas stricto nga ginapatuman ang pag-inspect sa mga dokumento sang utog sa mga luyag magsulod sa Bacolod. Kaya kamo kon mga taga-sur nga bahin sang probinsya kung nagatuyo kamo nga magpabacolod, preparar lang sa tanan nga mga dokumento kay kadamo na sang ipabalik subong nga aga. Dugay-dugay ginapaabot naton kung sa sulod sa sining adlaw, sining aga kon karon sa hapon ginapaabot naton ang pagguwa na sang executive order ni Mayor Igelio Lunardia kung ano gid bala ang mga pagsulundan naton balasihan sa pagpatuman sang MECQ diri sa Bacolod. Yan inaamon ikadulong sa inyo as soon as available na ang ilang executive order. Sa karon ina lang ana amon nga mga impormasyon nga madulong sa inyo. Ako si Romeo Sobaldo. Stay safe, stay home, kag halong sa inyong mga amon ka Digikas.